Iloy sa Talisay City, Negros Occidental, nagapangayos ang tabang agod mapakonsulta sa espesyalisang lapsang ginbugag nga may pinasahi nga kamot. Yaring balita ang itutukan ni Ashley Liza. Dako karon nga palamangkutanon sa mga kaingod kag mga pumuluyo sa Santa Teresita, Barangay Dos Hermanas, Talisay City ang ginapahayag lapsag nga ginbunag nga may pinasahi nga mga kamot. Matapos nabaton ang impormasyon, ginpadulungan sang GMA Regional TV ang lugar kag natultulan ang balay sang Pamilya Amparo. Sa diin ang lapsag nga ginbunag sang Iloy nga si Rialin, nagatapik ang mga tudlo. Suna sa Iloy, wala man ini sa may nabatsyagan nga malain sang ginabusong ang baby boy. Regular man gani kuno ang iya pagpa-check up kag pag-inom sang vitamins. Taman ko may nabatyag nga lain matiyag ko. Ang ginahambal nila, basi ko no, kulang ko sa vitamins, nag-amo na ang bata. Regular tanan ang pag-check up ko sa sentro. Ginkakibot na lang sinisang nakita na ang lapsag. Sunod sa Iloy, ginhambalan inisang nurse sa City Health nga posible mayara sa ila pamilya nga may kaangay nga deformity. Apang palaligban suno kay Rialin bangod wala man ini sa may nahibaluan nga himata nga may kaangay nga kondisyon kag normal man ang kamagulangan sini nga bata. Apang may ginadudahan kuno ini. Ang nanan ko lang ng time, ang mother ko, nagusto sa mother ko, do siya ang gapanamkon, ang tiil gila sang manok, ang dida sa manok. Eti nang gusto na gusto yagid na makaon. Gusto ko mabakali ko na sang amo na bala ka manok. Manok. Ala, inday basi kung gumama ko sa pinsara ko lang na bi. Ti alang ikaw na namko na ko nagbusong. Gintingwaan sang news team nga makuha ang eksplanasyon sang CHO apang nagpaiway anay sila nga magsabat samtang wala pa na konsulta ang bata. Samtang nagapangayo naman sang bulig ang pamilya nga mapakonsulta sa espesyalista ang lapsag agud mahibaluan ang iya kondisyon. Sa mga luyag magpalabot sang bulig, magpakigaangot lang sa Pamilya Amparo sa numero 0912-851-3676 o kung magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upod kay Roel Banggoy, Ashley Liza, One Western Visayas.